Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Lunes kita, Pebrero 28 tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero. Buwas, magatukis na naman kita sang kalendaryo para mag-abi-abi sa pagsunod sang ikatatlo nga bulan. Amo ini ang Fire Prevention Month, ang ginatawag bulan sang Marso. Aksyon Hotline. Halong gid kita may mga lugar diri sa Metro Bacolod nga na-identify sa Bureau of Fire Protection nga magkabig mga lugar nga fire-prone areas. Botang balon, pwede magtuhaw sa sining mga lugar ang kalayo or sunog. Ano ini nga mga lugar? Hibaluon tayo na sa Bureau of Fire Protection. Aksyon Hotline. Pero karon nga adlaw nagaguom kita diri sa palibot sang Metro Bacolod, dumaulan ang tiyempo do nagahana, pero at least bisan kagabi may pagpanaliting nga nagluntad dira iya sa bahin sang Government Center Ground. Gabi na mo na sang naglalagaw ho, pero pagtupa sang ulan ati lalapta kag palauli. Aksyon Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Karon iyang Lunes diri sa aton nga pagpangalagad. Kumusta kamo mga suki namon nga matag pramati sa kahanginan? Nagamonitor na via on air kag subong man ang mga nagamonitor via online. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakda. Aksyon Hotline. Sa mga online listeners ta, pwede gid kamo makapartisipar diri sa aton sining nga talakayan karon nga aga. Feel free sa pagpadala sang inyo mga minsay ang nami pagid kung inyo ma-share kag inyo man malike ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod, ginalakipan ina sang mga matahom nga drama. Aksyon Hotline. Ay kung ma-share, ma-like nyo ang aton sining nga pagpangalagad, ang aton sining nga mga program diri, at least damo pa kita sang maserbisyuhan kag makahibalo sa mga latest update diri sa aton sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga Lunes? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bacolod ginpaidalom na sa alert level 1. Magaumpisa ini buwas nga daw Marso 1. Nauhibaluon ta kay so far as I know, way pa man nakapagwa sang executive order sa Mayor Bing Leonadia. Nagligad to ang gina-expect sa mga negosyante kadungan sang paabot nga pagbago sa alert level status sa Bacolod nga may ara man paghalog sa pila ka mga regulasyon nga ginapatuman. Paghalog in the sense nga ti gina-expect sa mga negosyante, like for example ang pagpalawig sang operations sang business paagi sa pag-adjust sang ginatawag nga curfew hour. Aksyon Hotline. Di makonsiderar bala ina o may ara bala ina sa plano ipagwa sang alkalde nga executive order nga magapatuman sining alert level 1 status sa Bacolod. Aksyon Hotline. I-check taman lang ko'y karon bala may ara na sa mga nag-alabot nga mga bakuna o para iya sa 5 to 11 years old. Aksyon Hotline. Ang madami lang nga balita kahapon
kay ti ang Negros Occidental and Bacolod City may ara lang sang tagpito, no? Ka mga kaso nga na-record kahapon nga adlaw. No, ti amo nang nami-nami gawang balita nga nagasige maintain sa Bacolod ang Negros Occidental ang manubo nga cases sang COVID. Action Hotline. Ano pagid? I-check naman karon ang update, no? Balan na dayon gid ang pagpatuman sang face-to-face instruction nga plano umpisahan subong adlaw dira sa Alangilan National High School. Action Hotline. Since ka nagpanaog kita sa Alert Level 1, gina-expect nga ang local school board mag-meeting kay ang plano basi kon pasangkaron pagid may iban pagid nga mga eskwelahan nga ipaidalo man, no, sa plano nga face-to-face instruction. Action Hotline. Ibaloon ta niya. Buwas nga daw, by the way, Marso 1, amo man ni ang pag-umpisa sang training sa mga manunudlo nga magaserbi sa palabuton nga May 9, 2022 election. Action Hotline. Mao diri sa Bacolod City, ho, pila man ang ginhawas ang taga-Comelec siniman, kag sampila ka mga departamento kag ahensya sang gobyerno nga nagabulig sa baklas operation sang Comelec. Nakita ko subong nga aga mas nagdamo pagid mo ang mga tarpaulin, ang mga campaign materials, hindi lamang sang national kundi pati na lokal. Hala, tuduhin nyo da. No, damo giguro kwartang kandidato subong nga nagpinagusto lang pagwasong tarpaulin, no? Action Hotline. Sang mga campaign materials. Imaginon mo bala kung pilang expenses nga ginagamit nila na kahit di ka manukay, hindi niya lahog magpaubra ka tarp. Bisan gamay lang gani nga paubra mo nga tarp. Subong ka mahal. Action Hotline. Mga kandidato, ginausikan ng lang ila sining ang ila sining kwarta para sa pagpaubra sang tarpaulin. Ang iban mga incumbent, may ano pang ginahalan nyo kapatapik sa inyong mga posters na ano ka ni ka mo magkalapirde? Action Hotline. Debate serye. Kahapon si former Senator, no, Bongbong Marcos, why naman liwat nagsapak ang nag-attend diya sa sining debate sa mga presidente kapon, mga presidensyables. Ang rason niya, mamagapon no? May mga nauna siyang commitment nga mag-schedule kag may ato to sa ginaayo kung tani mo siling niya may tani nga bansinigin pabalo bala kung ano mga talakayon nga mga issues da ay nano pang guwasan debate niya karon man. Action Hotline. Show of force ang tagsa ka mga kandidato ang mga supporters ang ginahimo subong mga kaaksyon. Action Hotline. Tag, subo-subo manihalong kamo sa mga nagabiyahe, ha? Kapin pagid out of town. Kang ginasakyan niyo motorsiklo. Dira sa may Manapla, may mag-amay, no? Ang bata, criminology student pa. Ay sus, aksidente. Nga nakabunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa naga-standby nga wingban. Duguba ning wingban o ti patay gini ho ang mag-amay. Action Hotline. No mga sitwasyon. Tiyan mo na kung gabiyahe ka, out of town, mga madulom nga dalanunda, baw ko'y dahugid, magpapaspas ang dalagan kung hindi nyo sunado ang dalan. No, bisan sunado mo pa, make sure nga may preparasyon kay ang aksidente sa isa ka pisok lang pwede magtuhaw. Action Hotline. Amo na soba ng bilang kamadarag ko mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline karon iya nga Lunes Pebrero 28 tuig 2021. Action Hotline. Ay 22 na gali na 2022. Ang aton sini nga magka-aksyon nga naga-monitor karon nga aga nga aton nga pagpangalagad Boy Lugman nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Di ka mo magkalipat. Amoy ni nga produkto ang nagapasiguro gin nga mahatagan kita sa nagagaygo nga proteksyon. Ang aton sini nga lawas pagkabato sa numan nga balatian bangod ang gina-target sang Dr.
Sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Cap. Standard Time. Let's go to work now. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Now, unahon ko lang ang pila ka mga update development karon check karon ta sa probinsya kay ang probinsya kundi alert level 2 kita iagyapon mo all over Negros Occidental. Ang Bacolod City alert level number 1. Hindi naman niguro magsiling back to new normal gid gilayon, no? Nga amo to lang sing unang ang isang una balang nga naandanta na nga daw ang normal sing una sang way pa COVID-19, that is another thing. Bulubudlay pa niya magbalik kita diri. Bangod sa gihapon ang pamahog sang COVID-19 virus, ara gihapon, no? Amo nang reason nga may mag-cases gihapon, although nga last week may mga record kita nga nagbalik kita sa zero. May zero na kita nga na-record mo. Pero ang ginalaoman tang pagsulod sang alert level 1 starting tomorrow, March 1, kabay pang kuntani nga ma-maintain kag mas mapanubo ta pagid ni para nga may ara na gid kita sang mataas nga kumpiyansa. Pero ni nga kumpiyansa hindi naton pagdulaon ang depensa. Anong depensa ta? Ti pagsunod gyapon sang ginapatuman sang gobyerno nga mga regulasyon kag especially health protocol. Pero anong ekspektaron ta? No, ginahulat naton actually today nga base makapagwa sang executive order sa Mayor Bing Loradia nga mo ang basihan sa implementasyon sini mga negosyante gani sini nila kabay pa nga may adjustment sa ginapatuman ang curfew hour. No, may adjustment pero I don't know kung ini ba na mahimo na or matigayon na, depende na gyapon na sa ipagwa ni Mayor Bing Loradia nga executive order. Online sa hotline. Pero ari sa aton nga linya ang local IATF chairman sa Bacolod City. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Action art mayong agad sa imo pagpalamati sa imo televiewers dira sa Facebook. Aha. Salamat kid sa time siling ko good news ini for Bacolod City, although Negros Occidental magapabili ni sa alert level number 2. Sir, anong mga ekspektaron naton more or less by tomorrow or starting March 1? Well, under level 1 action art, may ang mga restrictions natin are almost all no ginulit na except nga ang aton pag-usar sang mask will continue, and that kwan lang ang importante ang presentation siyang for those fully vaccinated individuals. Okay. And that ang aton businesses tanan pwede naka-open at full capacity. Mas lenta full capacity, 100% pwede naka-open for those fully vaccinated sa mga indoors.
Okay. Ang outdoor yati is ang vaccination card is not a requirement amo na to sa ila, no. But depende sa business owner action art. Okay. Even ang transportation at full 100% capacity na ang tanan-tanan activities pwede na. Okay. So in other words, mag-expect kita nga bisan ng mga physical exercises kag ang contact sports like for example basketball sa mga purok pwede na ni siya umpisa buwas. Under sa level 2 action art ang basketball pwede na. Only that nga for those fully vaccinated. Aha. Oo, so muna ni I think ang ginatawag nga new normal ang level 1. Okay. Kay you can do anything you want, no? Except nga mausar ka gyapon mask. Okay. Pero sa una to do may mga bubble type pa nga ginapatigayon since nga protection subong ya bisan din lang mga kapurukan ni pwede na sila niya vice o ka mga basketball ang ginapatigayon nga pulo pa balas, no? Pwede, pero ang aton sa EO ni Mayor dala malisensya ka sa EOC. Okay. Kay ang responsibilidad iatag na nila sa barangay. Aha. Na to see to it nga ang tanan nga measures gina-comply man siyang nagka-basketball. Okay. So kung fully vaccinated ka, I think you can play. Kahit may physical body contact ng basketball mo, may why ka di ka mask. So, ang may freedom are those fully vaccinated. Okay. How about the curfew? Since may ordinance kita ya, lalo matabo si na Vice? Yes, correct na. Ang compliance ng situate sang barangay na ginapalo sa nagalampang dira. Aha. Siling ko ang sa curfew ya Vice, what will happen siya? Nakiti may ordinance sa kita na yung ginpasar? Wala man kay si Mayor karon basi mapagwa saya siyang EO lifting the curfew and liquor ban, no? Okay. So ang aton ordinance siya may clause ina na si Mayor may authority or may power, may gahom sa pag-decide depende sa sitwasyon. So, expect taron ta, no butang ta without of course preempting the EO of the mayor, more or less kung may lifting, ano man, maging 24/7 na ning pwede kalagaw tao or base kung 12 midnight, hindi pa na natin mambal sa mong vice, no? Yes. So, laton tang EO ya, kay base lift, kung masinta i-lift, why na gid? hasta na, why na, no? 24/7 na? Ang kay Mayor, man dinalantaw ang kuan mo, ang recovery, bala siyang aton ekonomiya. On the other hand, ang safety man siyang publiko. Okay. Kasi kung gulpihon pa ni Action Art, basi magsaka naman taglaliwat. Okay. Tapos ang aton frontliners, makapahuway-huway man Aha. Mga police ta frontliners ina. Aha. Oo, mga tanods ta, barangay officials ta, frontliners ina. Aha. Oo, but dante ang good news dirati nga nubo kaso ta po ara, no? Subong karon 4, no? But nami na dako ini nga improvement sa or good news para sa aton tanan. Okay. So anyway, galing kay para ni sa masalakyan bisan alert level number 2 nagligad to may mga driver gidyagapon nga tig-abagol bla ngay nang halagi ka bisan way na ligwagawa bakanting pulungkuan ka jeep niya may pasayro makita dulugan gigagba niya panagilot lang da. Ako muna siyang damo nga reklamo gid. Anyway, sa aton mga drivers. Aha. So since nga amuning gina-expect naton may mga salient pa na siguro kitang i-discuss kung makapagwa o si Mayor. Sir, anong panugyan mo sa mga makulod nun sini kag sa mga magasulod di sa aton kay ting Negros Occidental ya alert level 2 kita gyapon mo? Well, ang aton panugyan sa publiko while naga-enjoy kita siyang bago subong level o kung naga-new normal nga ginasiling, tiupod gyapon Action Art ang paghalong. And kung gina siya, proven na na Action Art ang
na vaccine, dako bigyan bintaha. Okay. So, paminsar ta Malawi, kaya sa wala pa da ka pa vaccine, Mhm. then ang aton nga sige-sige ang aton vaccination may mga areas nga nakatuan ko action art Aha. na damo pa wala ka pa vaccine ang ila kabataan. So Aha. pwede lang gid naka-request dito sa EOC or paagi sa ila barangay Mm. nga ang aton vaccination mobile makadto na da sa ila lugar para nga hindi na sila mabudlayan o magastuhan. Aha. So, ang ginahulat ko gani, kiti pag Marso 25, amo man ang umpisa mo sa kampanya dis lokal, ba siling kuti political rally ni Guru sa Diani? Correct na, but binti ang ako ya personally, the distansya, di ko gyapon action art. Medyo Oo, hindi kung kita bisa may para hindi sa gyapon na kasal pwedeng na, mga process pulo of, kamusta, pulo haksanay, Oo. no? Oo, kung kung di ko gyapon adapt ko ya gyapon sa mga preventive measures. Aha. So anyway, hulato na mo na basig within today makapagawa min si Mayor Bing sa iya sining kumpleto kung iyang executive order nga mo nang basihan ta para ma-explicar ta dugang sa public. By the way, sir, ang resumption no sang bakuna sa minors no ay kapaidiya gikan sa EOC kung saan ang delivery sang vaccine. Wala pa gid sila advice mo to kay ang primerong advisory to. First dose lang to nagabot din. But then ang ulihin niya kwanto siya include ang second dose. So mo na nag-stop kita. Mhm. Dahil kadasig sa aton kadam ang acceptance sa aton di ta makataas. Okay. Ngayon pa lapit na 600,000 ang individuals ang aton yan na vaccinate. Mm. And by the way, kali action art additional na information Mhm. ang advisory or ang policy sa alert level 1 nga ang government offices full force, meaning wala na siyang work from home. Work from home, why na? Wala na. So ako subong ma-contact ako kay Attorney Pet and dati ang aton nga Session? face-to-face nga session siguro i-resume natin. Very good. Bulang. Ari may gatekso niya, pwede na rin kabulang sa Purok? Puro hindi pwede. Ang ginalaw lang niya siyang aton layi, ang siya kakpit. Kabulangan, hindi Ang na sa may kapurukan niya, lisensya. illegal gina from the very start, halin siyang una, illegal ng sa kapurukan. Gani man. Galang kita yung Except iba na ang nagpapangaturgar fiestas, bala? Ang fiestas ginalaw ina sa barangay fiesta. Okay. But Aha. sa subong wala pa na siya ginalaw action art. Okay. Dito kita sa cockpit ang Aha. allowed lang. Bago kung mag-amo na galing sitwasyon, ni ka magsigi-sigi ni sir. Kag alert, ang alert level 1 status naton until ano gani March 15 ni subong no? Vice? Inautod ang iya linya. Action Hotline. Wow, hidlaw-hidlaw ning tanan. Kung mag-amo ni matabo kung magsigi-sigi kung tani ini nga tuig action hands. Pag abot sa bulan sang Oktubre, mapati kasi ni ko magbalik ni ang mga maskara kag other festivity matiyag ko do binuyan storil ning tao. Vice, siling ko until March 15 pa lang ni subong no ang alert level 1 nga advisory alert level system sa Bacolod. Sa Camagüey action art. Siling ko hasta lang ni siya March 15 no. Yes, kaya hindi kung ma-preempt ng one-time cases ta eh. Aha. Hoping natin ang aton daga na ayo ganing cooperation sa publiko nga hindi Okay. salit so that ma-retain kani ang aton status kasi kung magsaka na action art ang level ta saka man. Aha. I see. Sige, on that note, Vice, salamat gid sa time. God bless kag good morning sa imo. Yes, God bless man action art na yung aga. Action Hotline.
Ang tagpamuno sang IATF for Interagency Task Force diri sa syudad sang Bacolod, Vice Mayor Ilcid Familiaran. Action Hotline. Sa part sang council, so madiscuss sila kay bangod sining alert level status nga nagnubo, no, nag-alert level number 1 kita. Ang kalimbawa sinatiara na kita sa bibi sang new normalcy. Do pariugid si una nga do normal na gid balati kita mo ang mga negosyante, ang mga kalan-an mangin 100% na. Ti kundi dala na da ang mga no, mga bars, mga balay kalingawan, pwede ka nagalinig ka table to. Ka table guro mga nang may tupad la, na? Why lang ka kasanay, face mask ka? Why lang anay, social distancing, bugaling kiti ko mag-table ka kung may social distancing, pero di ka Action Hotline. I mean, ano ang matabo, no? Sige, pero balik sa normal. Ang mga nagkapamangkot kay nato Diyos, sila nga pwede na kami bulang, hindi ka pwede ko sa mga purok-purok, domdoman yung abisan alert level number 3 to, kag nag-us-us sa alert level number 2, may mga manok kani nga nagakatusmaw sa sapa kay ginapanglagas ka pulis. May nag-a-insiro gidya bisan ang kapitan sa takuling nga muning liga ng mga barangay president. Nya mayari gani sa kondisyon mo. Nga dugay-dugay lang ginalagas ko mga tanod gudri kagwan kay magtalikod ang alimpuros katanod ko maulo insiro sila ya. Action Hotline. Ang bulangan lang nga gina-authorize sining mga cockpit balang nga may lisensya, ti balik na ni almost normal na. Pero inita na, take note, hulaton tang makapagwagid si Mayor Bing Luna Diaz ang iya executive order nga dira mabutang kon bala ang pag-lift sang curfew, that is number 1, why naging curfew 24/7 ng operation sa business mo na amo naman ang pagkita mo nga laday sa dalanon ng mga tao, mga taxi driver ni at least may ara naman halakuton nga mga pasahero nga ubog kagahon bro. Action Hotline. Tiamo na siya ang sitwasyon. Hopefully, nga sa idalom sang alert level number 1, magapadayon ini kag ang kaso ta waay na sang surge nga matabo o pagtimbo o kliwat nga mahimo mangin basihan sa pagbag-o man sang aton alert level status. Pagbalik ta karon, nano ang update sa lang ilanda o mga eskwelahan nga isunod pagid sa bukas sa face-to-face. Galing kay ang ginareklamo subong sa mga drivers, kung atat na atat kita ang mga estudyante magkabalik sa klase, ay sos, sobra pa kaatat na atat yung DOTR kag LTFRB nga umpisahan gid ang pagbatuman implementasyon luyag nila, no, nga pag-abot sa bulan sang Abril ang mga traditional nga mga jeepney hindi na pagatagan sa provisional authority extension untat biyahe, why na gid sa mga biyahe, hindi why na prangkisa. Action Hotline. Inano man ning opisyo sang DOTR, I'm sorry pero why kita nang gambal kag pabor kita sa mga daan kag mga pagalpalon ning mga jeepney nga nagabiyahe Gay na kung kaysa magsakay ka masangit pambuli mo bla sa pulungkuan nila. Why ko gambal nga pwede na? Okay, allow ta na. Kundi dapat ani, ano gidang ginadali no yaman? Kuno konsulta makamo sa taong apektado. Action Hotline. Subong ang pumuluyo, why di agira sa aton katulad sa nakatabo sa Ukraine, pero lantawan nyo, aring gira ginatubang to, gira sa balayran sa kuryente, gira kontra sa balayran sa tubig, pagtaas sa mga petroleum products, buwas kuno doara naman do, tsinta minta naman kada litrong itaas nila. Action Hotline. Halat, tuduhin nyo, pasaka, nakagtanan na lang because of the train law, kag sang ginabuhi sang gobyerno, ginarison, plus pagidgira niyo, hasta ang LPG, liquefied petroleum gas, magapatuman man sang increase, amo gining pinakasakit ya,
Kitaya nga mga ordinaryong pumuluyo, kag ordinaryo nga mga empleyado sa pribado nga sektor, why man niya nagtaas sweldo ta? O ang expenses naman nagtaas, ang mga balaklon nagtalaas ang presyo alin sa baboy. Kag iban pa ang balaklon ng isda subong dumatyagan kuno piyungan mo lang kung magbakal ka nami nga isda to daw. Action Hotline. Ambot lain ako magsunod pati uga kag presyo kag ginamos ni po tapos kita bisan kuluhiton mo kung magtimo kag magdapal ka sang pighol daw ay gid kabalo ka mo sang pighol na. Action Hotline. Action Dorel kabalo ka kung anong pighol. Oy karay ana mo inablang mga bahaw bala nga inang do ulo ka amo do inang lagko bala ng mga do kinumo do amo na siya. No, mga bahaw ng bilin, ano pa bahaw mo kay kuway ka nagkatnigang? Oh, ano imuon mo da? Action Hotline. Ay, pwerte, no? Amo ning masubo-subo, gid. Mabalik kita under the new normalcy. Hopefully, magtayo yon. Pero, ang problema, kung paano sang gobyerno mabuligan, nga magpanumbalik man, nga mag-ayad, mag-ulo alibantar, ang sitwasyon sa ordinaryo nga pumuluyo nga subong nagasuprer padayon nga nagasuffer sang kapigaduhon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa
sa mga pakita pagid sa abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang kontak.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning gali kay Alex Monteza. Ako monitor siya. Salamat gid kay paring Alex Monteza, no? Ga-monitor siya karon nga aga siling niya mga bata. Sir Art, siling niya alert level 1. Bawal ang anay lips to lips. Bawal lips to lips. Sa pagkasawaya kag magnobyana, hindi mo na mapunggan, sir. Action Hotline! Flying kiss lang anay. Why ni lami ang flying kiss. Mga bata tani, bawalan ng anay magsabay lumbayag sa gwa. Samtang ara na ta sa status nga level 1. Ti ongoing pa man ang vaccination. Mga operators kag drivers, devastation naman na para sa ila income naman ni milabos. Sige, salamat gid. Good morning, salamat gid sa pag-share, Sir Alex. Linya, tamyaw lang Ma'am Vanessa Mayo, Dokmat Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona. Ma'am Lily King, Sir Noel Amar, kag Milili Uligo. Salamat gid ra sa mga ARB, no, Energy Fans Club nga nagamonitor. Salamat sa inyo tanan. Mga miyembro sang OTTG, kumusta na kamo? O may nga galang dira. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Thank you gid, Paring Raymond. Thank you sa inyo sining pagmonitor. Araman si Ters Vergara Sancho. Gamonitor man si Marilo Travilla Catinoy. Salamat na kay Marilo Travilla Catinoy. Mario Lim Jimenea. Mark Navarro Baliguas. Elvera Gilugo siguro nino. Jedil Bayaska Dulaka. Araman si Mary Ann Efrin. Samuel Cruz. Lala Gargar, thank you gida. Ronnie Arculas, Angelo Bendeta, Athia Kim Iriman, thank you man. Araman si Net Cadiana Milia. Si Ken Kenny, thank you gid. Mary Jean Mendiola Clarito. Si Jen Oy Sisenyo, good morning. Monitoring from Singapore. Hello to Energy Fans Club. Salamat. Si Mary Mer Dodski sa Papak o sa Papak Gamonitor. Stephen Dadivaso. Si Rod Alima. Jerty Altia. Jovi Tupan. Gamonitor. Salamat gid sa inyo. Ana Marina Patricia. Si Tris Ha. Hong Coros Lumanog Seva. Winrose Giray. Ramonito Sausi. Omi Umara Makakarik Umpar. David Istander, Luis Luxin, Araman, gamonitor, primo ko, classmate ko, si paring Edgar Marcelo Magbanwa. Kumusta ka, mate? Siling niya eleksyon gali bulong sa COVID. No? Kabay pa nga magtayo yun na niya. Nay nga kalapit kampanya tuon sa lokal, doon nadula ang cases ng COVID, no? Action Hotline! Pwede na niyang paglibot-libot siyang kandidato Pero lang taon tas kumilek kung anong mga regulation under alert level 1. Lords Tolentino Pais or Pax, thank you gida. Kay Val Cuenca, Ligaya Marquines Tilad. Mga taxi drivers kali naton nga mga suki, Vetline, Andre Allen, Lovebirds. Thank you gid ra sa inyo. Nagapa-reserve ni sila mo gagamonitor gid sa tanan nga program sang Action Radio Bacolod. Si Frelin Reasonable. Ashley Diaz. Silingya, good morning. Pa-shout out ko lang si Grace Diaz kag si mama ko Cecilia Diaz sang sitio Dapdap, Barangay Lantad, din sugpo niya ni Mansilay City.
Always kuno ga monitor. Oy nagapalabot kita gali sa aton pagbuylog sa kalisod. No sang pamilya ni Chay Lita de la Piña, no? Gapabalo gali na siya basi kon may hotik dira magkapabalo bala sa Cadiz kay may mga paryente na da siya gali, no? Ginapahibalogid ang pamilya ni Chay Lita Aguirre de la Piña, taga dito ni Samon sa Umasa Kawayano sa Mulubulo. Dira sa Cadiz nga ang ilautod nagtaliwan na. Siya sang nagligad Pebrero 24 kag ginapabalogid sa inyo nga ang lubong sa Marso 2 sini nga Miyerkuleso alauna sang hapon, no? Ginapabalogid na sa pamilya niya kag ang bana ni Chay Lita ay when si Choy Cirilo ka pulis Mulubulo das. Choy Cirilo, labas kung may nakakilala Cirilo de la Piña palihog paalinton sa iya ngang iya ti ayon nga si Chay Lita de la Piña nagtaliwan, no? Ang lubong sa Miyerkules, Marso 2. Pwede ka mo mag-communicate, magtawag o mag-text. Ari, tandain yung numero 0946-235-9215. I'll say it again, 0946-235-9215. Hindi ka ni-communicate ka mo sa FB account sang iaapo nga si Mitch Nian Porquillo. No? Mitch Nian Porquillo. Pwede ka mo ka-message na parang at least makakontak ka mo sa pamilya. Action Hotline! Ayos. Sige. Ang iban nga mga mensahe, ayoko karon lang dugay ay kay luhan ko si Councilor Inisito in a short while na Novero kung nadayon to sa Alangilan kay face-to-face mo sa Alangilan ang maumpisa to today. Abot ko nadayon kay importante ini nga may baluan ta kon nano ang masunod nga tikang, no? Kay ang local school board actually may meeting pa man sila mo nga hiwaton inasa expansion o plano na yan nga pag-expand sa iban pagid nga mga schools, no, sa palibot sang Metro Bacolod. Tinami man mo magamo na nga inang may face-to-face. Actually, lain gidya kung may kuan no? Magkilita ay mga estudyante, bla, no? Maka-adjust sila, lain gidya kung kapin-pening module, ay sus, ang modular instruction, ginikanan na nagatudlo. Sa totoo lang, may arakis ang mga kabataan nga gapati pa sa manunudlo kumpara sa ginikanan nila. Action Hotline! Pero nadayon gidman to today, February 28 ang face-to-face sa Alangilan kag ang good thing pagid nga alert level 1 nakita mo. Ti sigurado nga ma-meeting naman ang Committee on Education upod sa local school board sa mga plano in the coming days. Sini nga March kung saan naman dugangan kung may expansion kay tinagnubo naman ang mga cases ta siling ni Vice Mayor Elsie ganito today kuno daw 4 ang case lang sa Bacolod mo. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Renisito Novero, ang committee chair sang Committee on Education sa Council sang Bacolod. Hello, Councilor. Good morning. Good morning, Action Art. Inyong below the management and staff. Kag sa aton mga palanggan. Kag palamati mayong agya sa inyo tanan. Salamat gid sa time. Sir, i-check ko lang update ito sa Alangilan National High School. Balin na dayon gito today ang pag-start kag anong latest mga communication kay kapitan kag sa principal dito, sir? Well, the information relayed during our last meeting, subong adlaw ma-resume ang face-to-face classroom instruction sa Alangilan National High School. Mm-hmm. And then, this coming Wednesday, may ara kami tentative schedule ng ma-meeting luwat ang local school board. Okay. Kag isa sa mga meetingan naton, ang resumption sa face-to-face classroom instruction, not only in Alangilan National High School, but possibly in other schools, especially na level 1 na kita sa alert status.
Okay. So, may posibilidad nga hindi lang ang area tong kung mga schools nga natumod naton last time nga isunod sa Langilan, why pa man sir advisory from the DepEd no all over Bacolod sining nga level, sining nga grades or sini nga diri nga bahin nga sa high school ma-resume na gid tanan for face to face, why pa na yan no? Wala man, pero ang pagintindi ko, ang directive halin sa National Office, ang DepEd, through the Office of the Secretary, na ang discretion ari diri sa ground level. Okay. So, ang pagtanaw sang division, kuno sila evaluation, and in coordination with the barangay officials, kaya atong local official, government official, na pwede naman nang maka-resume sa face-to-face classroom instruction, then ila na imoon nga recommendation, and then kung magkungkor ang atong local chief executive, maadayon manasa. Okay. Itagaan lang report or information ang aton national office ang DepEd. Including ang aton regional office, of course. So bali ang system kung paano ipatuman to dito ya sa Langilan, sir, balikan ko dito, bali depende na to sa school kung ano ang himuon nilang sistema, bala pila ka students, ang kung bala per batches gihapon, ginatugyan na lang ni sa ila tong diskresyon. Not necessarily, kay from our last meeting, ang paghangop ko nga ang standard nga itumanon amo ang number of maximum students, for example, which is 20. And then, wala pa definite kid nga matter of scheduling, kung bala every day or 4 days a week, pareho sang unang ginimo dito sa Langilan National High School. And then, how many days a week and how many hours on a day. Manata. But ang health protocols, dapat i-observe ihapon to the minimum. Okay. Sige, so please keep us posted no kung ano mabulig na mundira kapin pagig kumay ara ka mo advisory sa mga parents para ma-inform ta sila. By the way, isingit ko lang nito talari ka naman lang counselor, mga quarantine centers ta subong kumusta? Apat gyapon ginagamit ta or naibanan ni subong sa Bacolod? Naibanan na nag-receive ang aton number sa mga patients na gina-quarantine ka gina-isolate. Okay. Nag-deliver na sila after some time. And then, duty ang nagadugang. Okay. Pero ready gihapon ang aton ng mga eskwelahan. So subong ano na lang gina-utilize ta nga ba quarantine center, sir? The same number, the same schools na ginama na ito nagligad are still being ready. Pero ang may-ara lang yan subong, ginpamtang, ano nga school ni ang nabilin? Umuna ang sa Lapisay na, ang kay Ilhani, ang sa Vidalia, kag I think sa ETCS, di ba lamang? So bali apat yapon. Oo, ready man na sa hindi na nasa puno, hindi na nasa pareho sang nagligad nga damo ang mga gina-isolate naton. I see. Sige. So, ma-update lang kami sa imo sa pila ka mainadlaw. Salamat gid counselor for the time kag halong gid permi. Thank you very much also. Salamat sa Ginoo nga nagapadayon nga naganubo ang kaso sa aton COVID-19 infection sa siyudad ng Bacolod. Praying to God nga malapot gid ang aton ideal situation nga zero infection at kita sa Bacolod. May God continue to shield us against COVID-19. Good morning. Thank you so much. Councilor Inisito Novero dayon gito pero asto kung anong ginagamit itong system, i-check naman na sa DepEd kung anong instruction sa ila kay actually pareho sini kung nag-alert level number 1 kita, ginatugyan masang DepEd dito sa nasyonal, sa lokal diri nga kapin pagid LGU upod diri sa local IETF kag iban pagid nga involved nga mga government and departments ng gobyerno agud i-discuss thoroughly anong mga himuon nila. May general guidelines ginapanaog ng DepEd pero
ang may final say gihapon ang mga barangay. Now, kumustahon tayo sa palibot sa probinsya? Kumusta yan ba man? Kay karon guro ba, sisigo ba? Mayara man na press con. Actually, subong ang gina-expect ang pagdamo na sang biyahe sang eroplano mo. No, nga madugang to dumahimo 3 ang mga flights sa mga eroplano. Ilang tawon ta na kung ano mga pagpanghanda ba ko. Tani, hindi na madugangan, no? Subong siling ni Vice, 4 ang case. Kabay pa tani, hindi na mag-increase. Action Hotline! Ayos, salamat gida, no? Ang sa konflikto kag ininggiras tunga sang Ukraine kag Russia ho. Malantaw ka bala sa mga national television, ang mga palayag sa mga inosente, mga sibilyan tunga nagakaapektuhan. Ang mga military iyan nila sa Russia, sa Ukraine, ti given na iya, no, call of duty na iya nga maka-report sila kang magpangapina ng nasyon nila mo. Pero nasubuan ko ang mga pariho sa aton nga ordinaryo nga mga pumuluyo nila. No, nga inang nagasala-sala, magkabataan nga gina-report, hindi pa subong tadlong ginang report kay nagliga the other day, mga 130 city bala or 130 na tong na-record nga mga nagkalamatay. Hindi mo man nasubong makwan? Why man niya gid sang makagadto kag naga check isa-isa pa mo, kabalo ka basi ilukpan ka magkukunano na matabo ya missile niyang gasining gabong dito ya. Action Hotline! Kabay pa hindi na madugangan ini kay may attempt kinang Russia nga daw balbalon gisla gyapon mo. Makon mo ang missile ni kamahal gali nito ang presyo kada missile. Ti abakon mong gira gastuhan mo halin sa mga firepower nga ginagamit tira no sang gobyerno sang Russia, amo man ang Ukraine. Ti na gani kwarta na iya sa ulihi makita lang na pero kaluluoy gid ang kabuhi. No, kabuhi nga madula bla kapin pagid ang mga kabataan ng mga hubines nga why expect sa bilog lang kabuhi nga sa ila tiempo ka generasyon mga inosente no nga mga persona nga tikon matimingan kaimo nga malukdo mo da kag da magsigabong missile pobre ka kay laptagid ang lawas mo yan. Action Hotline! Man sila. Jeffrey Sealed. Ara man si Lidy Montilibano, Strinios Janel, Kano Orita Bro, kumusta dang Moises Padilla? Labuen Juan, Rosvic Ispares, salamat gid. Parinwell Sambales sa Sumag, dara sa may Puro KBS, kumusta ka mo da? Action Hotline! Tamyaw ko William Dolar, kag Choi Rizal sa Fiesta Homes, gamonitor gi kuno kadaaga. Uy, si paring Joseph Yanson pare, gusto da. Si Min Villeca, Renjoy in Estasyon Sam Mer. Araman si Mario Lim Jimenea. Aksunad sa aton na lang na kundamo taho, hindi ta magpalapit distansya na lang ta aksunad. Pagkatapos eleksyon, balik si COVID. Todo. Si Joan Mill, aksunad monitor lang ko di Victorina Heights. Hasta subong, wala kami di wifi, almost a month na shout out na sa taga Globe. Globe, i-repair niyo to ang inyo sining dra ko sa Victorina Heights. So, nagkalabal da internet connection nila da ang connectivity sang ila internet. Action Hotline! Daw, alaw gi ko no response. Georgia Gargasiran, maano na lang ta sinikon kada sima nagasaka ang fuel man. Pamunong ta sa banga sinikorek kina ma'am. Tigaling ko mamunong kada mo mangyapon kay pagwa mo magbakal ka balaklon mo titapos gid. Lukdo mo gid ang mataas nga presyo. Action Hotline! Bridget Di Benagracia kag araman si Joan Mill, Ma'am Vanessa Mayo watching Action Art. Good Sunday night here in Minnesota, USA. Salamat kina saka sa ngaton gatong. Way pakialam si Digong sa buwas antos na matasaka naman ang presyo. Panti lang way gasaka permi panaog ay kalain. Lain nangimo siya, sir. Plano. Panaog, panti kuno panaog lang permi. Action Hotline! Andy Saludares sa Ariman, hihi. Back to normal na tani. Back normal man ang plete. Janilo Sansino, morning, sir. Araman kong monitor, Vergi Olpinda, Romeo Adelfa Quindo, Edward Tahune, sir.
Hanilo Sanzino, Mario Limimini, nabasa ko na, Elvira Gilugo. Salamat gid sa inyo, Richard Tibor Roma. Good morning, man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulaan programa diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. An kung update si Raciano matapos nga ginbando sa presidente nila itong ibutang sa high alert status ang nuclear forces nila. Nuclear weapon yung gamito ni President Putin. Bunano naman lang niya. Kung inali karon kung nuclear yung magsinigabong. Nuclear bomb yung ay nano lang matabos kalibutan man. Why na ganun tiyempo Why ko malabutan ng maminsay. Bantayan nyo lang karon update sa Russia itong kag Ukraine nga pagpangatake sa Russia sa Ukraine karon na lang sa udto kang sa province nga balita kay why naging ko panahon Salamat kid sa inyong pagpakigbuylog karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad Lunes nga presentation katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Ako naman Akson Art Tayhupon. Thank you for joining the show mga kaaksyon. Din ka man nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!